Sa number 6, ang pagtiro sa isa ka manug scrap sa barangay Banago sa Bacolod City kag napatay, nakuhaan sa CCTV camera. Makita sa closed-circuit television camera footage nga nagalakat ang biktima sa may nagasunod sa iya nga duha ka mga lalaki nga nagaangkasanay sa motorsiklo sa Purok Mahimulaton, barangay Banaco, Bacolod City, Miyerkules sang gabi. Gintuparan ang sang duha ka mga motorcycle riding suspects ang biktima nga si alias Vic, 39 anyos, kag intiro sang backrider nga gunman. Nagbalang-balang pa ang motor sa mga suspect ante sila nagpalagyo gikan sa crime scene. Pareho nga nakadilargo kag may tabon sa itsurang duha ka mga suspect. Ginsiling ni Police Captain Rosalino Pugoy Jr., hepe sa Police Station 3 nga dako ang bulig sa nakuha nilang CCTV footages apang sa karon para in pang-investigasyon sa motibo kag ang anggulo sa pagpatay sa manong scrap. May duha ka mga igo sang bala sa likod ang biktima kag may na-recover man nga duha ka mga empty shells sa lugar. Nagapabulig ang kapulisan sa publiko nga mahimo may impormasyon angot sa suspect nga makig-angot lamang sa ila. Itong victim permi ni sa estasyon kay ginapablatter ni sa kay tungod sa mga kakadula sa lugarya kay sa kalapit lugarya da. So medyo ang yan nga lakat isa pang scrap pero gapangwa bala sang hindi na scrap bala yan sa mga umagyan niya bala nga wala abi wala tigiya. Gipangawal ta kung sa lingwahe ta. Na-prison isa sa mga kaso gani. Oo, tama, sir. Pero di wala man siya ginapailan kay wala man siya wala siya kakaduktan. Wala man siya previous nga mga threats, sir, sa kabuhi. Actually sa threat lang damo iya threat siya kay tong mga naperwisyo iya balang ginapangkuan niya ti normal nga ginapahog man siya so amo ginatan-out pa kay basi wala may isa sa nga nakuhaan nga na do na hurt kid bala kag amo nang himo sa iya pero ginatan-out isa lang sa ginatan-out. Pila ka ang goal, sir? Kinalantaw niyo, sir? Di namo pang ang gulong na kagabi pa man lang natabo. Hindi ta pagid establish na sa subong kung ano gid or hindi ta pa mahambal kung ano gid ang aton nga lakas sa aton investigasyon.